Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mustoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Eternal Ood. Iya ni siya nila Tafa. Kag unisex ni siya, pwede pang lalaki, pwede pang babayi, pero kung ako pamungkuton mo, tani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. De, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, madalom pero mainit nga vanilla nga hamot na kasupistikado sa iya pero hindi komplikado. Angay siya sa tugnaw nga temperatura. Pwede sa iya between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Na, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have plum kag grapefruit. Baw, sa sugod pa lang masimutan mo gid ang plum nga hamot. Laka lang na kag nami siya kung simutan nga prutas. For the mid, we have heliotrope kag orchid. Ining duha ka bulak, labi na gid ang heliotrope, dumay pagka-almond siya nga kung simutan. Kay nami siya opdon sa base nga mga nota pareho sang benzoin, amber, vanilla, tongkabin, labdanum, kag agarwood. No? Ang vanilla kag ang benzoin nang angay gina sila mag-updanay, no? Kay may pagkabalsam sila nga hamot. Tapos ang amber gapainit siya kag iupod mo pagit siya sing labdanum nga may pagka-vanilla man nga hamot. Tapos ang tongkabin pwede man siya to almond kung simutan. Tapos gindugangan sang agarwood nga pampadalom. Amo na siya nga madalom pero mainit nga vanilla kasimutan. Kag sophisticado siya, hindi komplikado. Na. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye.